Kag sa good vibes, mayara na naman sa bagong amenities sa Mambukal Resort kag Wildlife Sanctuary. Ang high-end nga Lake View Villas ang pinakabagong offering sa Mambukal Resort. Sa una nga semana sa Setyembre, inatala na nga i-inaugurate ang among nga pasilidad. Mayara inisang hot ukon onsen and cold dipping pools, outdoor showers and toilets, bonfire garden, bar and butler station, yoga platform kag mga parking spaces. Mayari kita, Sili lamang sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, sila nagpatigayon sa quality control checking sa area sa pagpasiguro nga plastado ang tanan santo sa standards. Inisad tuanay ang mga family cottages nga ginpakaayo kag disenyo sa probinsya para sa lain kag pinasahi naman nga ambiance. 5 ka mga persona ang sarang makastay sa isa ka villa. Samtang natala naman ang pagbukas ang access trail padulong sa first nga waterfall. Ang Visayan spotted deer nga isa ka endangered species ang ikabutang sa enclosure sa resort kung saan pwede ini makita sa mga bisita. Muna ang pag-utadagin butang is the ang ilagay diya nga exclusive nga do dipping pool, no? Hot na siya and cold, no? So onsen na siya kay geothermally heated na siya nga tubig, no? And ang aton bonfire area, and then ang aton nga mga roofing kay nagakaguba na siya tungod sa sulfur, no? Islata naman ang roofing naton sa tatlo, and then the rest is interior because ang tanan-tanan nga mga CRs da kagagmay, no? Kapikit, so magpuko ka sa basin, bunggo ang imo tuhod sa dingding, no? So how about sa iban pa nga mga guests ka mas taas, no? So everything was rearranged so that ang do comfort, no, sa aton nga mga bisita.